Sa number 7, mga barangay tanod sa Barangay Takuling sa Bacolod gipaidalom sa Regional Evaluation kag Assessment. May report si Nico Delfin. Halin sa pagresponde sa krimen kag mga emerhensya kasubong sang sunog, ginpakita sa mga tanod sa Barangay Takuling ang ila ikasarang. Ang simulation drill kabahin sa Regional Evaluation and Assessment sa Department of the Interior and Local Government, Regional Office 6 sa pagpasiguro sang kapasidad sa mga tanod. Pero more or less, sa aton yung mga tanod, really is a big help. Force multiplier, gisaya sang aton nga, is an order agencies. Kung wala ang tanod, budlayan gisaya sa barangay. Sila gidya ang first line of defense, kumbaga. First line of response. Nagapati man si Barangay Takuling punong Barangay Lady Glass Gonzales Palian nga magluwas sa ginalauman nga kadalagan sa Regional Search for Best Barangay Tanod, pamaagi man ini agod mas mapasanyog nila ang serbisyo sa barangay. Nakita man nato ng effort nila during the pandemic and during the daily jobs sa tanod. So siguro it's about time to showcase the Barangay Takuling Tanod. Kaya mga as long as ang isa pa rin important aspect is ma-develop na ng areas to be considered, areas to be improved na. Nagalao man ang PNP, BFP kag iban pa nga mga enforcement agencies nga matagaan man sang prioridad ang mga tanod sa iban pa nga kabarangayan bilang nagapangunang responders sa barangay. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.